Vax pre-registration para sa mga kabataan nga nagaedad 12 tubtob 17 anyos ang nagapadayon. Nagapadayon ng Vax pre-registration sa mga kabataan nga nagaedad 12 tubtob 17 anyos sa syudad sang Iloilo. Gani wala nagpangduwa-duwa ang 42 anyos nga Iloy nga si Ana Marie Guanzon nga iparehistro ang iya 13 anyos nga bata. Si Ana Marie ang fully vaccinated na, kag nagapangabay man ini kuntani nga masuguran ang vaccination para sa mga kabataan, agod amat-amat na nga mabalik ang face-to-face classes. Gusto ko sa mga estudyante, sa mga tani ba lang, gusto ko maka face-to-face na sila. Kay mas lain kaya ang estudyante ang maestra nga nagatudlo kontra sa ginikanan. Kasi siyempre ang tawag nga influenza sa kabataan, basta kunara ka na sa kwarto, lain kaya kontra sa sulod balay. Fully vaccinated man kontra COVID-19 ang 52 anyos nga amay nga si Giovanni Barcinilla. Gani pabor man ini nga mabakunahan sang COVID-19 vaccine ang iya 17 anyos nga bata. Si Didog, sa pabakuna mo? Oo. Pero sa talagang gusto yung pabakuna, tayo bakuna pwede para kay minor ko pa. May schedule ko mo para sa inyo, Sa mga kabataan nga luyag magparehistro para sa vaccination, sarang mapadulungan ang inyong mga barangay hall o kon mga mall sa syudad. Bukas ang SM City North Wing kag Mega World Festive Mall. Samtang, ang pre-registration sa Atria Mall ang bukas halin Webes tubtob Domingo nga adlaw, umpisa alas 10 sa aga tubtob alas 5 sa hapon. Sarang man makaparehistro sa mga Globe stalls nga makitan sa Haro Plaza, Lapas Plaza kag Arevalo Gym. Bukas inihalin alas 9 sa aga tubtob alas 5 sa hapon. Ginpayag man ni Mayor Jerry Treñas nga handa na ang syudad sa pagbakuna sa mga menor de edad. Go signal na lamang ginahulat halin sa IATF. Subong ko lahat kita nga tugtan kita nga mapilot diri sa syudad, no. We are ready, we have pre-registered them. And we have the vaccines for them, ang Moderna kang Pfizer. Samtang, nagapaday naman ang vaccine rollout sa syudad. Kag kahapon, Oktubre 20, may 2,971 ka mga dugang nga Ilonggo ang nabakunahan kontra COVID-19. 1,841 gikan sa mga megasite, kag 1,130 gikan sa community-based vac site. Sang Oktubre 16, naka-record man ang syudad sang 56.06% o kung 294,324 ang fully vaccinated, kag 64.26% o kung 337,352 naman ang nakabaton sang first dose. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Masobra 500 ka mga benepisyaryo na buligan sang Cash for Work program sa lokal nga panguluhan. 506 ka mga Ilonggo gikan sa barangay Dungon A, Dungon B kag Sinikway Haro ang nahatagan sang oportunidad nga makatrabaho sa Cash for Work program sang lokal nga panguluhan. Bangod madamo sa mga pumuluyo ang nawadaan sang trabaho dala sang COVID-19, ginpakamaayo sang Iloilo City Public Employment and Services Office kaupod sang Department of Interior and Local Government Unit ang magpatigayon sang orientation program sa Haro Gymnasium sang tinalikdan nga Oktubre 18. Dirigin patpat ang mga ulubrahon kag responsibilidad sa mga benepisyaryo. Ginpakigbahin ni Peso Iloilo City Head Gabriel Felix Umadhay ang tinutuyo sang Cash for Work program. Una mo ang paghatag sang tayuyon nga palangabuhian sa mga Ilonggo. Ikaduha agod mamente na ang katahom kag katinlo sang syudad. Agod malikawan ang mga balatian, pareho na lang sang malaria kag dengue. Kag ikatlo, amo ang lapnagon nga kampanya sa pagpabakuna sa mga benepisyaryo. Nakakuha man sang pagdayaw ang talatapan bangod sa aktibo nga pagpatigayon sa mga programa, magluwas sa dole tupad. Ang tinutuyo sa Cash for Work program to ensure that the communities that we pick will have rehabilitation programs in terms of economic revamp. We all have witnessed ourselves to be restricted by the COVID-19, and that's why ang DILG nag-offer gid sang bulig sa aton through Cash for Work program. Ang mga nahatagan oportunidad nga makatrabaho amo ang na-displace kag lubos na apektuhan sang pandemya. Lakip sa mga benepisyaryo ang mga salon workers, local artists, construction workers, food service handlers kag unemployed nga mga individual. Mensahe ni Umadhay para sa mga benepisyaryo. We only heal as one if we are with this together, So, if we have the genuine spirit of helping each other, we can always give better projects. So, salamat, kay gapati kamo, kagasunod kamo sa mga
pahanumdum kag at the same time ang mga guidelines naton sa community programs naton. So sige pa ni, this is not the end of the programs. We still have a lot of projects that we will be giving to the barangays, but we are assuring you that all our projects are inclusive. Sa sulod sang 15 diyas, magatrabaho ang mga benepisyaryo sa nagkalain-laing ahensya sang gobyerno, kag sila ang magabaton sang 5,925 pesos. Para sa mga Ilonggo nga nagapangita kag luyag makaangkon sang trabaho sa syudad sang Iloilo o kung sa luwas sang pungsod, mahimo lang ang magpakig-angot sa Facebook page sang Iloilo City Public Employment and Services Office. Mahimo man magpasa sa mga requirements sa email address sang pesoiloilocity@gmail.com. Kag mahimo magtawag sa ila landline number 333-111 o kung local hotline number nga 516. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.